sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Wani pagkilis sa Padagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tangbo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalam o nakabuhi kag pagpasimbalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Good morning. Mga ka-aksyon, bango na. Dakpa dyan ang balde, habon kabo, kag maligo. Mga ka-aksyon, yari na ang aton nga programa Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa mga ka-aksyon nga mga pamukaw sa inyo, magahatag yuhom kag magahatag enerhiya. O saliwat sa mga tao na nagaduyo pa sige hapon kag may plano magbalik dira sa ilang katre. Hindi na magbalik dira sa katre nyo mga ka-aksyon kay basi kamo ha maburawan. Kag magaresulta na naman sa pagbinasulay. Nga wala mo ko ginpukaw ha. Ako balaga bayad sa promoter balakang siniko. O dapat baka ka-aksyon pagtulod ra sa imo bangon gid ya baka ka-aksyon. Hindi na magsilig nga temprano pa ni madugang pa ko bala 5 minutes. Temprano pa ni dulong pa siya palibot ho. Por Diyos por santo. Ginsugo mo siya kapukawon ka alas 4 sa aga. Nagbalik ka pa imo ya tulog. So ano may mga ka-aksyon sa liwata, welcome sa itong pagpalayag Cebu nga aga. Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. So anyway, Cebu nga adlaw mga ka-aksyon, pag-istoryahan na naman nato na mga history, ano? Kaga ang mga natabo sa tuanay, ha? So, history mga ka-aksyon, The Adventures of Johnny Tango. May junior na. Kaya siyempre may araman kita sa jokes sa uli nga parte sa katong programa. So anyway, mga ka-aksyon, don't forget to like, magbilin dira sang reaction sa aton nga Facebook Live. Kag siyempre i-share ang aton nga Facebook Live. Johnny Tango Rides Again. So mga adlaw mga ka-aksyon, it's November 28, 2021. Wow! Mga ka-aksyon sa Miyerkules nga adlaw, una nga adlaw sa bulan sang Disyembre. Wow! Dusang sanon na mga ka-aksyon nagsugod kita sa bulan sa Nobyembre. Mga ka-aksyon sa Miyerkules nga adlaw, una nga adlaw sa bulan sang Disyembre. Meow!
Nasa isip mo ba? Nasa isip ko, Biwan? Sa palagay ko nga, Bito. Ang tagtaganay ko no sa kaayuhan. Ang ginatawag natin nga 13th month. O naghahambal din ang iba no, sana all. Kompleto pang 13th month nga babaton. Ang iba na mga pangga, tiya, may arat na siya nga katunga nga nabaton sa bulan sa Hunyo. Ang iba na mga pangga, tiya, again, cash advance na, di ba? Wala kasi importante yung mga kaksyon na buhi, no? Importante buhi. Kaya para pagkasugda ng atong programa sa mga aga mga kaaksyon na ini history ha. Balikan natin mga kaaksyon na tabu sa tuanay November 28 pag ini mga kaaksyon na tuig 1893. Medyo layo-layo ha. Sininga tiyempo mga kaaksyon na buhi pa si Dr. Jose Rizal. Ang siyempre, ang ato ng iban nga mga pambansang bayani, di ba? Because it's 1893. Pero mga kaaksyon, pagabalikan natin, paano bala nakaboto ang mga babayi? Because sa tuanay, mga kaaksyon na nagaboto lagi niya, is ang mga lalaki. Kag ang mga opisyalis ng gobyerno sa tuanay, mga kaaksyon, amo iya ang mga lalaki. Di ba? Kag pila ini ka-attempts mga kaaksyon nga ang mga babayi makaboto sa eleksyon, di ba? Kaya pati ang sa pabinsaron sa mga tao sa tuanay, kung tagaan sang gahom nga makaboto ang mga babayi, kung tagaan sang gahom ang mga babayi nga makakuha sang posisyon, any government position mga kaaksyon, base ang mga lalaki maander sa mga babayi, di ba? Amo na ang mga nagalagaw nga chismis sa tuanay. But remember mga kaaksyon, chismis sa tuanay, subong mga kaaksyon, history, di ba? So, amo na mga kaaksyon, isa sa mga chismis nga nagalagaw sa tuanay, kung nga ang naging madugay, nga ginahatag ang kinamatarong sa mga babae, nga makabutar sa eleksyon. So, mga kaaksyon, November 28 tuig 1893, ang pinakaunang nga pungsod nga ginpasugtan ang mga babae nga makaboto sa national election, ini mga kaaksyon ang pungsod New Zealand. Although madamo sa mga estado na may mga estado mga kaaksyon nga nagpasugot na sa mga babae nga makabotar, di ba? Especially Estados Unidos. Pero inay mga kaaksyon na estado lamang but hindi niya pungsod. Pero ang pinakauna gid nga pungsod mga kaaksyon nga nag-grant na ginahatag ng kinamatarong sa mga babae nga makabotar, amo iya ang pungsod New Zealand. So sa mga ulihi nga tuig mga kaaksyon 19th century. As we talk about 19th century mga kaaksyon, muli siya ang inabalang palapit na sa 1900s, no? So ang 1900s pakanto 2000, that is 20th century. Diba? Sumugya mga kaaksyon, ara na kita sa 21st century. So sa mga uli nga tuig sa 19th century mga kaaksyon, ang grupo sa mga kababaihan para magboto ang naglapta sa norte nga bahin sa Europa, Amerika, Britanya, kag sa mga lugar nga sakop sang Britanya mga kaaksyon. Kay ti, kumbaga pa, nga abi nga hindi iya makaboto iya mga kaaksyon ang mga babayi. No? Kag sa unay mga kaaksyon, nagalagaw nga mga impormasyon, na bala nga ginapalapta do propaganda bla ano publicity. Kung kaya ni Mister, kaya din ni Mrs. Muna, no? Pasiguro, isa sa mga rason man nga hambal sa mga babae sa tuanay, kung nga wala ginagrant sa mga babae ang kinamataro nga magbutar, iti makagwa ang babae sa balay mo. Basta may ginatago si Mister. Inabala nga paggwa sa ulobrahan, basta nagapanghapit-hapit pa si Mister. Nagapabugdaw nagapabugnaw kag nagapakala. Ito ba siguro nga pamasahe, guro mga kakson, no? So, amo na, ang pinakauna nga pungsod nga nakahatag sa freedom sa mga kababaihan na makaboto amoy ang New Zealand. Sa September 1893 mga kaaksyon, ginpirmahan ni Governor Lord Glasgow, ini ginatawag naton nga New Electoral Act. May mga
mga estado man sa Amerika nga mas temprano nga nakahatag sang kinamatarong sa mga kababaihan nga makaboto sa eleksyon, ini siya ang Wyoming sadtong 1869 kag ang state ni Stockton kag ni Karl Malone. Ang Utah, tuig 1870 mga kaksyon, ginhaging grant na nila sa mga kababaihan nga makaparticipate sa eleksyon mga kaksyon. Pero in states pa lang Pero other states, wala gina nagpasugot o wala ginhatag sa mga kababaihan ang kinamatarong mga kaksyon nga makabutar. So amo na kag ang mga sumunod nga mga pungsod matapos ang New Zealand amo iya ang Finland tuig 1907 mga kaaksyon tapos ang parte sa nga Imperyong Russia. So amo na madamo pa sa mga pungsod ang wala nag-aprobar mga kaaksyon sa kinamatarong sa mga kababaihan nga makabutar. Ti na siguro habal nila amo nang pagpati bala basi kung tagaan gahom ang mga kababaihan basi mangindako ini nga problema. Amo na ang chismisan to anay. Ay, di tayo pagtagaan sa right sa mga babae. Sa balay lang na sila budlay na. Basta mabuking kita tapos ang aton umra, may ginapitan kita. Sa parehas na lamang mga ka-aksyon sa United Kingdom, Estados Unidos, hasta sa matapos ang World War I. Hindi pala mga ka-aksyon natapos ang World War I tuig 1918, di ba? So muna mga ka-aksyon, pagkatapos ng World War I, magin-grant na sa mga kababaihan ang kinamatarong nila nga makabutar sa general election. So sa Pilipinas, mga ka-aksyon, inigidiscuss natin anay before para sa women's suffrage movement, ini ang pinakaunang kilusan sa mga babae para maangkon ang kinamatarong nga makaboto kag makapadalagan sa anuman nga posisyon sa gobyerno. So isagi diri mga kaaksyon sa nanguna, wala sang liwan kundi si Pura Villanueva Calao, di ba? Pero madamo sa mga Pilipino ang nagkontra sila, alabi na gid ang mga kalalakihan. So almost similar mga kaaksyon sa natabo man sa New Zealand kag iban pa nga mga pungsod nga ginakontra sa mga kalalakihan ini nga ihatag ang kinamatarong sa mga kababaihan nga makabotar sa general election. So amo na naglawig pa mga kaaksyon sa Pilipinas before ini siya gin-approve mga kaaksyon, nagdalagan pa I guess approximately 30 years. Kag ang mga kababaihan ang nakabutar, di ba? From the time nga ang mga babae diri sa Pilipinas naging pangunahan ni Pura Villanueva Calao nga nagprotesta sila, nag-appeal sila, nagpetisyon sila mga kaaksyon nga dapat ang mga babae dapat may makaangkon sa ginatawag naton nga equal kinamatarong mga kaaksyon So amo na sugod sinangapit sa hasta mga kaaksyon na ginaprobara, naglagan pa ini siya 30 years, almost 30 years mga kaaksyon. So amo na isa man sa ginapatihan sa mga kalalakihan sa tuanay, ngati kung magbutar ang mga babae, magwa sila sa ilang mga balay mga kaaksyon, wala sang maninlo sang balay, wala sang maluto, kag wala sang mababantay sang bata, di ba? Amo na mga rason sa mga kalalakihan sa tuanay diri sa Pilipinas. Pero bisan amo ni ang ginapaminsar sa iban, hindi tanan nga mga kongresista mga kaaksyon ang nagakontra sa sini nga ideya nga ang mga babae makabutar sa eleksyon. Di ba? So parehas na lang mga kaaksyon sa kay Filimon Soto sang Cebu ang nagpasa sang Women's Suffrage Bill sa tong 1907 sa Philippine Assembly kag diri nagsugod ang pakigbato sa mga iban pa mga kongresista nga makaparticipate ang mga kababaihan sa general election. So muna mga kaaksyon galing kiti first attempt sablay, di ba? Amo na gitawag daton nga the more entries you send, the more chances of winning. Damo sa nagpasarman sa bill mga kaaksyon. Nagbay lain-lain nga mga bersyon, ano?
Isa man diri sa nagpasa amo si Milicio Severino ha sang Negros Occidental tuig 1912, Mariano Duenco sang Cebu tuig 1916, kag iban pa nga mga taga Bulacan, Laguna kag Tomaslura tuig 1918. Pero ini mga kaaksyon ang hindi nangin madinalagon. Hasta sa ulihi nga si anay presidente nga nagtaliwan Manuel L. Quezon ang nagpagwa sa iya opinion kag syempre mga ka-action statement nga siya ang nagasuporta nga ang mga kababaihan ang makaboto sa eleksyon. Galing iti mga ka-action ini sa ginbasura sa ulihi until such time nga nagboto-boto mga ka-action. So sa unang pagboto sa mga kababaihan sa New Zealand, ini sa 1893 mga ka-action ang ginapangunahan ni Kate Shepard. So muna mga ka-action sa New Zealand pero sa Pilipinas nagpetisyon, nagboto-boto, nagamuna I guess 90% ang nagapabor nga ang mga kababaihan ang makaboto sa eleksyon. So muna, pero yung mga ka-action sa New Zealand 84% sa mga kababaihan ang nagboto sa general election. Ang rason sa iba na kung nga wala nakaboto kay may ara pa sa way nagboto mga ka-action ang isa sa mga rason ko nga hindi naging perfect nga naging 100% because some of them nga gusto tani mag-participate na patay. Ikadua mga ka-action nagmasakit, nagsaylo sa balay, ginpahog kuno siyang bana may mga rason nga mo ni kag nagliwat ang pinsar, ang iba niya nalipat nga may ara sang eleksyon, di ba? So muna 84% nga mga kababaihan sa New Zealand ang nag-participate sa election but majority mga ka-aksyon kumbaga pa daw taas sa average. Muna kun nga nagsigi-sige na lang ang pag-participate sa mga kababaihan dito sa New Zealand sa general elections. So mga ka-aksyon mo to para balikan na sa Pilipinas. Sa Pilipinas naman April 30 to 1937 mga ka-aksyon, 90.94% sa mga Pilipino ang pabor nga ihatag ang kinamatarong sa mga kababaihan nga makaboto sa eleksyon o 444,725 out of 572,130. Sa muna mga ka-aksyon ang kadamuon sa mga Pilipino nga nagapabor nga mga babae ang makapartisipar sa eleksyon. Amo na ginahambal naton nga biska nakabutang tuod sa layider sang una ni pero kung may ara sang mga nagapabor, di ba? Kumbaga pa buto-butuhan, majority counts, di ba? Pagasundon ang majority. So amo na ang resulta mga ka-aksyon kung sa diin ang mga kababaihan na tagaan sang tsansa nga makaparticipate or makaboto sa eleksyon. So muna mga ka-aksyon kumbaga pa sa mga team pa sa NBA Golden State Warriors strength in numbers. Hindi mo wala pag-itugot nila. Tiyan mo na mga ka-aksyon until such time nga na-amend ang layi kag sige-sige na kada eleksyon ara na ang mga babayi. Kag syempre hambal man nila mga ka-aksyon abi nyo kamula makamani sa eleksyon Ganit isang una mga ka-aksyon wala pa niya mga mani-mani, di ba? Ulihin naman na nagwa ng mani-mani sa eleksyon Biskan pagani si Elpidio Quirino, di ba? Isa man ini sa mga presidente nga gin-isyuhan masiling naton nga daw na makalas ang boto. Pero tiyempo anay, di ba? Ni Manuel L. Quezon, ni first skill bala Commonwealth mga ka-aksyon, Manuel L. Quezon, tapos si Emilio Aguinaldo, tapos si Gregorio Aglipay, di ba? At yung mga ka-aksyon wala pa to yung binaklanay, di ba? Kaya kita sa uli, inabala mga pabor-pabor, makadto sila bisa sa diri nga barangay. Ti sa una, wala pa yamani, mga ka-aksyon, pagkaon pa lang. Ti mo, tagaan ka bugas, kampanya mo to, di magaan ka sundaan, dira. Butang ta, mga taga-bukid na hidlaw magkaon sa mga sundaan. Ti pagdalaan ko no sa sundaan, mga ka-aksyon, inichismisan to anay, Iya mo na mga taga-bukid to, ti maboto man sila. Ti mo, tagaan sila sa isda. Tapos, ang mga taga-higad baybay naman
Tikay nahidlaw sila sang manok mga kaaksyon, mga baboy kiti adlaw-adlaw naman ni sudan nila isda. Gaan sila mga kaaksyon baboy, lipay sila no. Pag-abot sa eleksyon ginakurit nila, amo na ka politiko nga naghatag sa ila, di ba? Wow. Tapos sa paglipas sa mga panahon mga kaaksyon ng mga tao kuno ha, hindi pa gyud kontento sa mga ayuda, di ba? Mga manok bugas kag mga isda dira or baboy mga kaaksyon ha. Dapat ko naghahatag ako sa bugas, dapat may cash, cash. May cash. Dapat double purpose ano. Ga-upgrade man nga nag-upgrade mga kaaksyon ang binaklanay, di ba? Di ba? Kasimple na ko sa unang binaklanay tago lang may nagareklamo pero wala magapon kung nagtagaan sa atensyon ha. Ini chismis mga kaaksyon ha. According man sa mga kalululuhan ta ha. Kaya syempre nagsugod sa 50 pesos, pulo ka pesos, di ba? Piso pagani. Piso, 5, tapos nagpulo, 20, tapos nag 200, 500, tapos nag 1,000 na, di ba? 2,000, 3,000. Ay, just be Santísima. So, amo na mga kaaksyon ang history sa binaklanay. Ang history mga kaaksyon sa eleksyon kung paano nakabotar ang mga babayi. Di ba? 30 years pa to sa Pilipinas diri. From the time nga nagpetisyon ang kababaihan nga ginpangunahan ni Pura Villanueva Calao ha. Pero di sa mga kaaksyon na insuportahan man sa grupo sa mga kababaihan dito sa Estados Unidos. Sa pagpati, yung kung nahimo sa mga kababaihan sa Estados Unidos, mahimo man ini sa mga kababaihan diri sa Pilipinas, mga kaaksyon. Anyway, mga kaaksyon, amo na ang aton nga unang history sa mga adlaw, November 28, mga kaaksyon, ini sa tuig 1893, nga ang pinakaunang nga pusod nga ginapasugtan ang mga babae nga makaboto sa national election amo iya ang New Zealand. Sa atong pagbalik mga kaaksyon, mag-istoryahan na naman kita kabulong-bala ka mo nga dito sa United Kingdom. Ginhimuan yung mga kaaksyon or may ara iya sang TV network ang mga ido. Wow! Imagine ba lang? Nga ang mga ido, mga kaaksyon, ginobrahan sa channel or network nga kung maglakat ang mga amo niya, tanan nga mga amo before maghaling sa balay nila i-on ang TV kag itutok dira ya sa channel sa mga ido. Wow! Baka namin, no? Kay para, hindi ko no ma-stress ang mga dugi-dugi. Grabe! So, anyway, mga kaaksyon, dra lang ka po magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Good morning, mga kaaksyon. Nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again. So, anyway, kung kamo na may aras sa gusto nga tamyawan, mga kaaksyon, comment na kamo na rin sa itong Facebook Live because ina ang aton nga pagabasahon, okay? Mga kaaksyon, don't forget nga magbilin sang reactions kag syempre i-share ang aton nga Facebook Live. Alright? So, ari na ang pinakauna nga nakabugtaw kag nag-view kag nag-comment na rin sa itong programa wala sang liwan kundi si Mileli Oligo. Wow! Aga pa siya nabugtaw din kada. Okay. Mileli Oligo, mayong aga sa imo. Tamya Olihog, please, Ma'am Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montes. Of course, di ba? Amo nang isa sa mga aga pa yan nagabugtaw kag mag-view kag mag-share sa aton nga programa, di ba? Si Ma'am Vanessa Starbayo kag Jinky Dialagdon, Noel Amar kag Alex Montes. Thank you so much, Sir Mileli Oligo. Kag okay, palihog lang paalerto sa market Katangub halong sa Kawatan. Okay, subong daan pigado ano. So halong lang kamo dira. And also, hi man sa kay Yvonne Busher. Good morning, Action Red, Dan Sharing, and happy Sunday. Good morning, ma'am. Uy, kami na magkita ay ni Ma'am Yvonne, no? But nag-visit siya sa station. Alright, so keep safe always, Ma'am Yvonne. Mileli Oligo, mga Feta Lodi. Nga India ang itsura alias Johnny Tango. Amo na gani hambal sa mga tupad balay ko kag sa mga abyan ko ano.
May dugo ka nga turko. Secret. Maayong our good Saturday afternoon diri sa Amon, Rochester, Minnesota. Action Red Salgado. Okay? Your Johnny Tango Rides Again program. God bless and have a great Sunday morning sa imo. Greetings from I and Dr. Mayo Mayo. Thank you so much, Ma'am Star Mayo, sa pagbugtaw. Sabado sa ila, no? Sa pag-view kag pagtanaw diri sa aton nga programa. And of course, hi man, Melvin Solidarius Apdo. Mayong aga. Good morning. Watching live in Barangay Malingin, Bago City. Happy Sunday. Morning, Johnny Tango, Solidarius, Disendario family. Good morning dira sa iyo. Thank you so much, Melvin. Kag Mineli Oligo, Tamio man, please kagawad Timay, kag Bonet Lubaton sa Mambulak, Silay City. Sela Nunez Balonso, mayong aga dira. Marilo Camento. Good morning, Action Radio Bacolod sa Hermelinda Homes. Ara sila sa Hermelinda. Mayong aga dira sa inyo, Marilo B. Camento. Kag Sela Nunez Balonso from Granada Heights. Maayong aga to. Okay. Sa maulanon nga panahon. Oy, nagaulan? Dula naman siguro, ano? So anyway, good morning, Sela. Oy, si Manang Sela. Manang Sela Nunez Balonso. Naga-TikTok na bala si Manang Sela. Good morning. Kag ari mayong aga man. Melvin Solidarius Apdo. Yes. Rochelle Evangelista. Good morning, Action Red. Kag ari Melvin Solidarius Apdo, greet ko lang. Chay Ina Disendario sang Bago City, monitor siya Action Radio. Okay, thank you so much. April Orsabia, happy Sunday Action Radio. Okay? Kag ang mga asawa nga mga babae, okay kag ina-reaction niya na because di ba ang lalaki gid man yang unang di ba nagbutar, di ba? Tapos ulihin na lang mga babae. Kag malawig pa nga panahon mga kaaksyon nga gin-grant sa ila. So amo na ang mga chismisan to anay. Olive Tababa. Good morning po. Okay, kag syempre Diego Val watching live from La Carlota City, upod ko nga nagakape Boss Ryan. Thank you so much, Diego Val. Rowena Castillo de la Cruz, good morning, watching from Purok, Nasagana, Barangay 6. God bless po. Mario Benaflor, bayong aga. Mayan Alisbo, good morning sir, kag sa mga family Alisbo sang Puente Villa Subdivision dira sa Granada. Kag family Alisbo. Thank you. Maria Felo Baton, good morning sir, monitor kami diri sa Cabug City. Cabug City or City Village. Okay, Tanagan Magsulita, mayong aga. Hil Javier, good morning sir, watching live here in a Port of Sala, Oman. Keep safe always and happy Sunday weekend. God bless. Thank you so much, Hil Javier. Kag Weng Blanza, good morning, Tanagan. Good morning sir, good morning sa tanan. Pamati, bakal nakamutalabad di sa Bangga. Bangga ano naman? Bangga Tumaro. Okay, those sounds kagawad Mario Tumaro sa Estefania ba? Good morning, kagawad. Kag ari pariente ko man. Regina, manang Regina Villarosa. Good morning, kagawad. God bless. Kag syempre sa pinakagwapo nga Purok President sang El Sadira, si Manong Henrich Villarosa. Bigo bugtaw na dira ka magpangapi, no? Oy, congrats may nagdaog dira sa Elsa, no? So anyway, good morning sa tanan nga miyembro sang family Villarosa kag Villanueva, dira sa Kaburihan, kag syempre diri man dira sa may Hacienda Elsa, okay? Kag Martin Aliling, mayong aga, okay? Kag parang Dax Parenio, mayong aga dira. Magabalik kita mga kaaksyon, dira lang kamo. Don't not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang action. Good morning! Sa lahat mga ka-aksyon, nagabalik kita sa itong programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Domingo mga ka-aksyon, it's November 28. Good morning sa liwata sa kay paring Dax Parenio.
And of course, sa kay Antonio Coloterante, sa madara kabayong aga. Sa kay Manong Boy Yanson, nga nagalasa na siyang baboy. Aga pa, mayong aga na sa inyo, ha? Felix Buchibanies, parang Bob Hartrabsitson, ha? Ang syempre, sa kay Elmo Tadina. Gwapo madara ka mga amigo natin sa may Golden Gate, ha? Sa may Tirante Store. So anyway, mga ka-aksyon na para ihatag doon sa aton ang pinakaunihing balita, update sa Negros Occidental, kang syudad sa Bacolod, mga ka-aksyon. Aton makaupod, Aksyon Marlon Genovea. Good morning, Aksyon Marlon. Action Red, good morning sa atos sa mga ka-aksyon. Wala mo madugay na tapos Action Red ang pagpasko at ang talithi. At pagtalithi ng alas 5, takta sa bunga sa agahon. O, ari ko sa bunga isa ka dalan sa nga barangay. Nga, ini nga barangay Action Red, nagasanaaw ng kasalan mo. Ang dalan bla, kasi makita tagad din nga basa ang dalan, pero hindi man silang masabit nga danlog, no? Ay talithi lang mo. Talithi, siguro mga bulabansa natin, mga 15 minutos man ang karawigon niya. Ay kadamo sa galom subong. So, nakita natin sa babaw sang langit Action Red. Yes. Kaga mo rin masubaksyon, Marlon, kung magulan, ano? Ang aton bala mga kaksyon nga may plano magpaglabas mga adlaw, kati pa Lunes, may obra na naman eh. Oo, kay kung makita sa Action Red, may posibilidad na bakit kung nagbalik ba lang pagtupa sang bakit kung hindi lang talithi, bakit ulan na gagla. Bawa, kabay patari nga hindi Action Marlon, kay may nilabahan bang ko to? Dali, Domingo, amo ning adlaw kung tani Action Red nga balbal gid ka laba mo at nga yara sa Puloy-an bala. Aha. Bakit man ang dugay-dugay, mapasbuat man ning galom. At pagka dili ka sa bukid, damol ang galom, pagka palikid na makita sa baybay, damol ba ng galom? Tiyan mo gina. Oo, bakit kung dugay-dugay at yardihon isang pagkabutlak ni Haring Araw, ay napiyaran Action Red alas 5 sa hapon, dulom na, no? Oo, alas 5. Kaya siyempre no, temprano pa nagabutlak ang adlaw si Marlon eh, di ba? Oo, daw sila, daw nag-alternate, o sila blast, kaya balas sila kaduwa. Oo. Kung kaysa, kung may kamaanan sa alas 5, kadulom, sabi mo na, price na mo. Oo. Ito ba alas 5, Action Red, ito na naaw na ho. Kaya ka daw nagkapagita ang silak ni Haring Araw, ay pagod sa resident na, ginalikupan nila sa madamol na galom. Anyway, ang aton sa Action Red nga sulat sa nga Bacolod, importante rin nga, yung Action sa Bacolod City mo. Kundi, ano-ano, untat ang vaccination sa nagadamo nga mga vaccination site sa Bacolod City. Subong adlaw, Domingo, Nobyembre 28, importante niya sa mayara sang nakaschedule ba nga vaccination. Subong, host ka ng subong ang vaccination site. No? May advisory as Florence and Pagwa ang Bacolod City Pagi, pero sa rin Bacolod City PIO, na sila ang may temporaryo ang mga vaccination site. Ang rason sari, mapreparar man ang siyudad para sa National Vaccination Day. Mag-aumpisa naman yung buwak sa Nobyembre 29, Subdob, Disyembre 1, tatlo kadlaw nga vaccination days. Importante ka ba nagsunod ang preparasyon mo. Karon magsige-sige sila pang-vaccine subong Domingo, kasi kung lapyo na ba na ang Team Action Red. Yes. At taga ba sila adlaw magpahuway? Kiti kapoy ba na Action Marlon mo? Magsige-sige bala? Tapos butang naton be the whole day. Tapos wala pa sa day off. Basi bala sila naman na maglain pabatsag? Gani man. Mapudlay ka na Action Red ang dagom lang ang lain ang tublokan. Tiyo mo delikado da. Importante, hindi lapyo ba lang nagatublok Action, nagaturo Action Red. Importante ng advisory
para nga test mahibuloan ba lang rin sa mga bakulod. Mm. Why anay sa vaccination subong adlaw November 28. Mm. Ang good news pagay kay mga sobra na lang 400 ang kaso ng COVID-19 ila sa Negros Occidental. Mm. Marang good news. Kaya ang provincial government at Sudredia nag-umpisa rin man sang kining nag-umpisa na rin sang pagbakuna dito sa area bla sang Madislan bla. Mm. May Silay City. Mm. Ang tawag nila to actually daw kaangay naman sa kaning vaccination days. So national vaccination days naman nagson na red. Mm. Ay damo-damo sa mga nagpabakuna. 12 to 17 years old. Mm. Damo galit sa timba subong no, mga Domingo aga ba no? Ati mo gina ba sa Domingo na nagapabuhin sa Action Marlon eh. Oo. Bali ang nagatimba makasasala. Depende man siguro. Sakto na, tanan kita makasasala. Na, correct good. Galing kita bola na eh. Because nga wala sang tao nga, di ba nga perfecto, wala sang tao. Tanang kita ya hindi perfecto. So mo na makakommit kita sa sala. Mo na nga iban nga nagasimba kay para at least kumbaga pa duma renew bala ma-born again sila sa liwat. Sorry, Action Red. Ang akong gani classmate sa una nga si Perfecto na gid. Sa test ka na Action Red, damo sa sala. Na. Kung kaisa bala Action Marlon, makauyat ka bala sa mabugnaw nga botilya, tapos ang suga, biga patay siga. Gulpi lang may maglabay sa tubangan mo. Ba, Diyos may sa tisima. Abot ko na mahimo, mus na. At iban ka panguros na balala. Panguros na balala Action Red. Tapos ang iba nagadukot na Action Marlon, no? Ga close eyes na. Oo. Ay, ginatuitigan pa mga Action Red ang kalaban ng mga ka-action pa. No? Anyway, sa natilin ka na ito, ay ang sunod sa nga ba sa Action Red. Kasi last Sunday galini sang bulan sang Nobyembre. Yes. Sunod na Domingo, Pasko na. Sunod na Domingo, Disyembre na ba? Dali na lang Action Marlon, gabay na lang kimbot-kimbot. Dali man. Meron din ako kapatid ko nga mga Merrier. Ato sa Action Red nga Pasko. Ako ngati ang protocol sa mga ginapabilin sa gobyerno ang face mask na lang ang social distancing. Yes. Why nagiban ang social action na red. May mga bangko kanina diri sa Basulan sa Bacolod pero why nagiban nag-stricto sa patient mo. So, face mask na lang. Mga lang nila sila nga gina-require action na red. Damat-damat naman balik ang talit. Iway sa Huwag sa magpalipat. Damat-damat naman sa nagabalik. Ay, just me. Oo. Pero ano dito siguro, makabig ko rin action red na dabo-dabo. Dabo-dabo guro basi palidon pa rin sa nga makusog nga hagin kag hindi pa rin magtupa diri sa aton Oo, daw na palid na balatang hangin dismiss ka tama nga pagtupa sang tubig kaya mo sang dabo-dabo, no? Yes. Kaya ang magna sulod sa dabo-dabo talit mo. Correct. Action sa talit ulan. Ano sa, sige. Sunod ko ba rin pag-observe sa pila sa mga lugar, sa Bacolod, ang isa lang sa Talalopang doon nga balita, ito nadakpan na doon. Nadakpan na doon nga, na lamposan ba na bato, ito daw magkalaro, ito nga siyam katig nga bata na, babae. Oo, daw dito siya nakita dito nga barangay, Takuling. Oo, dito sa area sa Station 6 siya, pero dito siya nagtungka sa bago PNP sa bulig ng sa nga pastor na sila Lacson Norris. Uy. Simba man sa ganun kuno kada Domingo ni. Grabe man ang paginulsol mo. Ano kay ang kamatian sa mga Norris ang nga rakon bla. Kung nga kanahimo ato sa siyang katoy ka bata also kasi ginapanindugan nga wayo di man reaction red katandog ang bata o namunos siya handla. Sila po sa mga bato sa ulo. Gani. Ang bata rasa mo nga bulong sa ospital ho. Ang rason niya bala ko mapatian mo tuman kasi kuwawi gid mo. Oh. So nakita ila tong nubjaya nga daw
report ka na ba ton no biya action red may ano magani to kuno pa ano may bana man ano magani ito nagtingki balang marasyagon ya gabi pa upok ito na impit mo ano ikiling ko hindi taglong karason sang tinuga to. Yes. Kaya siyempre, pabi, anong labot dira sa 9 anyos nga bata dira sa problema mo yung personal, no? Kamu na Oo, ang kaso nga to bangon nagsunod ni dapat pasasahan ni siya para ka mahinulsulan niya kay Yes. Kaya matagaan gid sa leksyon gid action Marlon. Correct. Oo. Pero ang pangamuyo sang kalabanan nga sabay unta makaluwas plus katalagmat ang bata makin mo pulong ito sa friend bato panlilampas ano yung kalabot-labot sa bata to man magaluwas sabi kasi bata kang iya sering kumpare dahil kumpare ang sunred amo man nag-abumas siya nagapataon siya kita mo lang na nagalibion siya samtang interview kahapon monitor na ton sa interview niya so na dahil sa Lazar galibion siya pero si ninano manasurid ka luho sa relibion niya sa yung pamilya ang hinimoya surid sa kam katoy nga bata amo nang balita sa lokal diri nga talulupan ko nakakuha man sa atensyon sa mga action red anyway maning report sa patrol para sa action radio pag-tulag. Mga ka-action, din ka mga bahin sa Pinas, nabuton ka sa amos ka ni Servisyo Kabalita, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action na balog. Ganun ba ya? Sama ko na Action Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea, sa pinakaulihing update rin sa Bacolod, pagbilog ang probinsya sa Negros Occidental. Sa inuwat mga ka-aksyon, sama-sama tayo Pilipino. Action Radio Bacolod. Anyway, balikan ko lang mga ka-aksyon, ang ginatamyaw natin sa isa kabayong aga, si Nerwin Sakmar, isa kabayong aga, Erlinda Salgado. Pariente ko dira sa Magsungay, aga managabugtaw para magpamati. Kamusta ka na dira pariente, nakapangapi na, pangapi kita para madula ang tuyo. Kaga, medyo mabugnaw si buong hangin, kiti palapit ng Disyembre, no? Pangapi Kaya siyempre sa mga kabayong aga, Elvira Hilogo, good morning Action Red. Watching from Firmville, Pahanukoy, madamo ka salamat. Madam Elvira Hilogo. Bongbong Ogatisano, bayong aga, paring Kagawad Red, watching from La Carlota City. Tambiyaw lang sa kay Nanay Belen Ralin, kag sa kay Ihada Buyenien. Madamo ka salamat sa pagpamati. Nerwin Sakmar, Galantaw Dria, Block 17, sa may Barangay Bata. Thank you so much. Rose Villasoto Rivera, bayong aga Kagawad Red. Good morning po sa imo, Rose Villasoto Rivera. Neil, mayong aga sir, maulanon subong nga aga nga tani mag-biking kami from Singkang Airport. Mayong aga dira nila sa. Thank you so much sa pagpamati. Madam Star Mayo, Action Red, pag-greet lang kindly, happy birthday to my loving brother, Norb. Correct, no? Norb, and wish him a great birthday. Thank you so much, Sir Red. Thank you so much, Madam Star Mayo sa pag-view, kapag share. Manang Regina Villarosa, kadlaw siya. Good morning, man ko no. Babugtaw na. Dong Hendrich, good morning dira sa imo. Bali nagkape-kape, ano, parisan sa ibos. Parisan dira sa matamis galas ayang kape. Good morning, Moxes Paliola. Monitor lang kami diri sa Isabela kay Martin Aliling. Mayong aga sa liwat, sa kay Diding Aga Action Radio Bacolod. Diding Alohamiento, isa man sa bugtaw aga pa para magpamati, magbantay sang aton nga Johnny Tango Rides Again. Anyway, mga ka-aksyon, balikan talang diri ang aton nga sa kay Philip Isulat. Good morning, Action Radio. Johnny Tango, Red Salgado from Buen Retiro. Talisay, stay safe and God bless. Philip Isulat. Mga ka-aksyon, dito sa United Kingdom, tungod kay, hindi bala, ang mga ido, concerned sila mga ka-aksyon sa mga sapat Mga kuring kag ido, or ano pa dala nga mga sapat, mga ka-aksyon, kalabanan sa mga tao dito ginapalangga gid nila kag ginakabig gid tao ano.
Diri sa Pilipinas, amat-amat na ini siya nga nag-develop, di ba? Kung galing kita may arap pa sige hapon nga nabilin, kung makasalaga ng kurang ginalisuhan sa ininit nga tubig, no? Dagan si Miming. Nadlok sa malisuhan sa ininit nga tubig. Ang mga kurang mga kaaksyon, masilig naton nga mahimo lang nila, di ba, manakab. Kung sila iya ang gutom. Tingnan mo na, diri ang gutom na mga Miming, katiway sila siyang amo, lisuhan pa sa tubig nga ininit. Kung hindi mo gusto pagtakabon dira pagkaon mo, dapat taguon mo sa insakto nga hindi malabot sa mga super Miming, di ba? Inang, now! Tomorrow! Now! Tomorrow! Miming. Pero hindi mga kaksyon ang parte sa mga ido, Sa United Kingdom, mga kaksyon, isa ka television network ang nahimo para madula ang stress sang mga ido. Wow! Grabe, no? Ginhimo ang isa ka television network para madula ang stress sa mga dugi-dugi. Ang television network nga ginhimo para sa mga ido, mga kaaksyon, amo na siya ang Dog TV. Kag ini ang ginsugdan, mga kaaksyon, sa tuanay Lunes, November 8, sininga tuig 2021 sa UK. Ini ang nahimo matapos ang 3 ka tuig, mga kaaksyon, nga pag-research. Hindi lang kasi nga pagkabuas butang tabi mga producers o sa buwas mahimo kita or next month mahimo kita sa aton nga television network para sa mga ido. Ini mga kaaksyon 3 ka tuig nga gintunan para matukod ining Dog TV. Ang scientifically nga ginatilawan nga iere sa rason para madula ang sintomas sang separation anxiety, pagkaisahanon kag stress suno sa mga boss nga nagtukod sini, mga kaaksyon. May araman sa mga palagwaon para mabuligan ang mga tag-iya sa ido sa mga gusto ipahiwatig sa ila ginasagod nga mga ido. Gutom kag iban pa nga problema nga ila ginabatsyag. So kanami, mga kaaksyon, ano? Nga ang mga ido dito, yung mga kaaksyon sa United Kingdom, ang ginhimuan sang channel kay para madula ang stress, inabalang separation anxiety. Magwabi ang amo, dras balay kami ana sa obra. I-on lang ang TV, tapos ang dugi-dugi, matanaw dira, di ba? Sana all. Good luck sa kurente nila, mga kaaksyon, no? Ang lahat sila kung magwa bala ang ido da, kag wala ba namian sa ido, awayon ang ido sa TV. Lain ako matumba ang smart TV mo dati. Good luck, thank you. Pero galing ito yung mga ido, di ba dito yung mga kaaksyon, sa United Kingdom, kumbaga pa do ginatrain nila. So, siguro disiplinado mga ido, ano? So, may araman sa mga palagwaon nga makabulig ba sa mga amo. Hindi laki para sa mga ido, mga kaaksyon. Sa kadamuon sa mga tao nga nagkululuha sa ido sa panahon sang lockdowns dito iya sa United Kingdom, tungod sa COVID-19, dako gid ang mabulig sang Dog Channel or Dog TV. Labi na gid nga ang mga tag-iya ang nagbinalik na sa ilang mga obra, kag nabilin nga isahanon ang mga ido sa ilang nga balay. Hindi bala, mga kaaksyon, as far as you can remember, dito iya sa UK, Estados Unidos, ang iban pa nga mga pungsod sa Europa, mga kaaksyon, sang panahon sang lockdown sa tungod sa COVID-19, kalabanan sa ila ang nagbinakal sa mga ido, nagsagod sa ido, para hindi sila mabulingan dira sa ilang nga balay. Pero sa Pilipinas, yung mga kaaksyon, kabalo-kabala kung anong nangin uso, santo anay isang ECQ kag MECQ diri sa Bacolod. Ang nangin uso, mga kaaksyon, amo ang mga tanom, di ba? Plantito, plantita, di ba? Pero dito sa UK, mga kaaksyon, sapat, mga ido ang ilagi na pamakal. So, amo na, karon kay nagbalik na sa mga obra nila, doon nag-back to normal na sila, mga kaaksyon. Ang mga ido nabilin sa balay nga isahanon. Sumbukan ang mga dugi-dugi.
Base sa statement sa producer kag Professor Nicholas Dodman, Chief Scientist sa Dog TV, mga kaaksyon, ang channel ang nakadevelop sa mga pagtuon parte sa mga ido, physiological kag psychological nga mga kinanglanon, moods and responses para maging relax ang inyong alaga nga ido sa inyong balaya samtang wala ka budira kag nagaubra. So noon naman kay Victoria Stilwell, ini siya mga ka-action na British animal trainer. Uwerdo man sa ibang mga tao nga may aras ang dog TV concept, sa ulihi, ini man ang ilang maintindihan. Muna ginambalbala nga, time will heal everything. Daw gintawag nila kawerdo man sila man. Do mga buang man sila ang nagtukod sila, di ba? Pero galing kay gagapati sila ka sa ulihi, ini mga ka-action ang maintindihan. By the way, gali ang aton nga photo sa courtesy of Google. Thank you so much, So, muna mga kaksyon, nga gapati sila ka sa uli, maintindihan nila ang purpose kung nga ang malaging tukod ining Dog TV. Ang service channel, mga kaksyon, ang naging available man sa mga smart TVs, Android, Apple devices, kag online, mga kaksyon. So, muna siya, ang isa sa mga balita natin nga pampabukaw sa mga aga, nga dito iya sa UK, tungod kinaluoy ang mga tao nga nagbinalik na sa ulubrahan ang mga empleyado, di ba? Kag ang nabili na lang mga kaksyon, amo ang ilang mga ido sa ilang mga apartments, sa ilang mga balay, na-create ini nga Dog TV para madula ang separation anxiety sa mga dugi-dugi. Wow! Alright, mga ka-aksyon, siyempre, isa man sa aton nga history sa mga aga, mga ka-aksyon, November 28 to 1928, mga ka-aksyon, ang PLDT, isa sa mga leading telecommunications providers sa pusod, ang natukod pinaagi sa Act 3436 sa Philippine Legislator kag ginaprobahan ni American Governor General Henry Stimson. Sa muna mga ka-aksyon, nga ang PLDT anay ginapanag-iyahan sa gobyerno, but now mga ka-aksyon, it's private, di ba? So, amo na ang isa sa aton mga history sa mga adlaw. Well, anyway, yari na mga ka-aksyon ang aton mga jokes sa mga adlaw para sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Eksena sa ginapatindog gabalay ni Johnny Tango. Nangakig siya kay Perti Kadugay sang kontraktor nga si Rugo. 3 na kabulan, wala paghihapon matapos. Grabe, no, tukod siyang balay. Di ba siguro dako-dako ng balay, no? Wala matapos. Sus! Na ano ba naging mo Rugo, man? Matukod ka sang balay? 3 na kabulan, no? Wala paghihapon ni matakod ang atop. Na ano kaya ng kontraktor, Rugo, man? Pasinsagid, sir. Pero ginahimo gidamon yang tanan para matapos dayon ng imong balay. Importante, sir, nga slowly but surely, manang importante da. Ano? Slowly but surely? Ha, Rugo? Pero hasta subong ya, wala pa gani matakod ang atop. 3 na kabulan, Rugo, ho? Tapos masilig ka? Slowly but surely? Ha? Kuwan ba sir Johnny? Ganasigurado naman sir nga matakod gud sa maayo ang mga siparlins. Kaya basi mo lang magbagyo, mapalid sa hangin. Binuang nag-enjoya. Takod si Parlins. Isa ka bulan, ha? Ano ni parasyo? Ang balay ko, 45 square meters lang. Akigan ko ni karon sa kasawa ko ya. Akigan ko sa kasawa ko. Sang mahambal ni Johnny ga mangakig ang iya nga asawa kay wala pa matapos ang balay, nagrason dayon ining si Rugo.
Sir, actually, sugo man isang asawa mo nga dogayo ng pag-ubra siyang balay. Ano? Sugo sa asawa ko nga dugayon ang pagtukod sang balay, Rugo? Oo, sir. Ay kung matapos ko no ang balay, kag wala pa siya makapauli sa Pilipinas, basidalaan ko no sang chicks, kag diri mo patulugon. Amo na gali. Dakila naman! Thank you so much, Michelle, sa imong joke naging padala, Michelle of Barangay Bandalagan. Ako hindi ko sa kay Ma'am Star Bayo, we love our boy dog, si Nova. Wow! Ni Miss Roques ba yung aga dara sa imo, ha? Kaga Jinky Dialangdon, happy blessed Sunday action kagawad red kag Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Bat, Noel Amar, Alex Montesa, Beleli Oligo, Lily King, Raymar Suato, Imperial Alma Oligon, and all members of family kudra sa may Pandanon DSB. Thank you so much, Jinky Dialangdon. Kag sa kay Eddie Laos ba yung aga man, ha? Ari kami gapon na Isabel, gamonitor dali sa Victoria City. Happy Sunday, Action Red. Thank you so much, Eddie Laos. Isa kaadlaw, pinamangkot sa kontraktor na si Johnny ang ginpakay o nga balay na si Jimmy. Kung nanamian man siya sang balay nga nahuman niya, di ba? So, balik kontraktor si Johnny. So, ang nagpahimo sang balay, amo si Jimmy. Di wow. Sir, nanamian ka ba siyang imo nga balay nga natapos tamon? Isa lang na bala ka bulan, sir. Gindasig-dasig na namon. Actually, wala ko manamian sang balay nga gidimo niyo. Wala ka gid manamian, sir? Tuod? Wala ko gani manamian, kay perti ka lang ay. Sus Mariusip. Sir, ati ang color sang balaya, ang color, ang pinta nga gingamit namon. Nanamian ka man, sir? Color orange? Wala ko manamian. Kabukay siyang kulor. Gingamit niyo, gwasin ni do Teletubbies. May yellow green. May arap pa sa iban ng mga kulor. Basta do Teletubbies. Kinalbaan si Johnny kay wala gid sang may nanamian ang nagpaobra sa iya sang balay na si Jimmy. Sa pinsan niya, basi hindi siya pagbayran sa iya ginobra. Sorry gid sir, ha? Pero sir, anong nanamian mo sa amon nga ginhimo? Actually, ang nanamian ko, isa lang gid. Ano na sir ang nanamian mo, Sir Jimmy? Ang nanamian ko, ang upod mo sa pag-ubra sa siningabalay. Si Rugo, kagwapo, linghod, kag macho pa. Sir, wag ako, sir. Dakila naman! Eksena sa ospital, minuto na lang mapatay na si Lolo Labron. Kaya hindi pa sinibahambal kung sa diin niya ginlubong ang bulawan sa ilang ugsaran. Wow! Sana all magidalubong nga bulawan, ano? Ang tani makita, ano? Parehas pagpagita mo sa iyang pagigugma, di ba? Wow! Lapit na lang ako mapatay. Siguro mga 5 na lang minuto. Mapatay na ako.
Hindi ka pa mapatay, lo. Dapat mahabal mo sa amon, anay. Kung diin mo ginlubong ang bulawan sa aton ugsaran nga nakuha mo sa mga hapon sang una. Lolo labron. Gapinoot na nga ako na ginhawa. Kamu na lang pagita sa ugsaran. Sus, kamudlay pangitaon, Lolo Labron. Ang aton balang nga ugsaran, pulo ka hektarya. Rugo, may ara ako sang solusyon. Anong solusyon mo, Brother Johnny? Pakan unaton sang pansit si Lolo Labron, ariho, para maglawig ang iyang kabuhi kag matudlo niya kung diin nalubong ang bulawan. Pansit pang pahaba ng buhay. Thank you so much mga kaksyon sa inyong pagbantay, pagtanaw, kag pagpamati sa itong programa Johnny Tango Rides Again. Anyway, ginatambihan na natin sa isa kabayong aga nga pamati sa buong aga sa programa natin. Si Attorney Mark Steven Mayo. Kumpare ko, isa kabayong aga dira sa office ni Congressman Greg Gasataya. Good morning! Greg, morning ha! Anyway, mga kaksyon, ini sa liwat, si Aksyon Red Salgado sa itong programa ng Johnny Tango Rides Again. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.